May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ano nga pangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo man kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Duha ka mga soldado patay sa ambusyo sa Palay City. 60-day suspension gipatuman sa LTO kontra sa isa ka klinik. Cholera outbreak kindeklarar sa Barangay Bandalagan sa Bacolod City. Apat ka mga pamatanon ng kasuhan matapos nangastigo kag nagpuwa sa kwarta sa isa ka negosyante. Kag sa good vibes, healthy kag organic ang mga produkto sarang mabakal sa guwasang Kapitolyo. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, pag-ulan nga may upod nga pagpangilat, posible matabo sa Negros bisan pa mainit ang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o kunang pagsugat anay sang hangin gikan sa northern kag southern hemisphere ang nagaapekto karon sa Mindanao. Kaina may nagbubo na didto ang ulan amuman sa Eastern Visayas. Sa Luzon pati na sa Western Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros mangin mainit ang panahon, pero sa hapon o kung sa gabi posible ang pagbubo sang ulan nga may upod nga pagpanaguog. Sa number 9, pag-inspeksyon sa mga ambulant vendors pagkasuguran sa syudad, kadungan man sa pag-regulate sa mga sidewalk vendors. Antes pa man sa Mascara Festival sa nagligad ng Oktubre, nagpatigayon sa inspeksyon ang katapos ang City Health Office bahin sa food safety, ilabi na sa mga food kiosk. Ganiluyag di Councilor Claudio Pontevella nga ini ang liwat nga masuguran sa mga ambulant food vendor. Kung ang mga kariton nga nagalibot sa pagkaon, ilabi na karon nga nagahilapit ang bulan sa Paskwa. Nagkapati si Pontevella nga dapat mapangapinan ang publiko batok sa mga nagapamentaha nga mga nagabaligya sang panos kapag kaon kaangay sang fried chicken nga nabakal sa dusang isa ka iloy sa guwa sa merkado nga ginauluran na. Magluwa sa inspeksyon sang ginatus nga mga ambulant vendors, suguran man sa Local Market Committee ang validation kag accreditation sa mga street vendors. Kabahin ini sa ordinansa nga gin-author ni Councilor Celia Flor, may kaangtanan sa pag-regulate sang tanan nga mga vendors, agud man mapangapinan ang ilang palangabuhian kag mapaiway man ang pagsablag nila sa mga mayor nga dalanon sa syudad. Sa number 8, 6th District Representative Mercedes Alvarez, isa sa mga gintas nga mag-co-chair sang Technical Working Group para sa gireduso nga Negros Island Region. Suno kay Alvarez, upod sang isa ka tiglawasman gikan sa Cebu, siya ang co-chair sang Technical Working Group para sa NIR proposal. Patahag niya, sila ang gintas ni Representative Rex Gatchalian nga pamuno sang Local Government Committee bangod nga nag-vary o kung may kinatuhay ang amo nga proposal. Sa karon ginahulat pa nila ang sabat o kung ang mga position paper sa nagkalain-lain nga ahensya na lakip na diri ang iya sa Department of Budget and Management nga labing importante sa tanan. Ginalauma nila nga antes pa man matapos ang tuig, tigayo na nila nga mabaton ang mga sabat agud to makakonvene na ang Technical Working Group sa Enero. Suno kay Alvarez, wala pa man nila nabaton ang opisyal nga pagduso sa nga pagtugas ng sub-regions nga ginapropose man sang DBM kag National Economic Development Council tigaylo sang NIR. Suno kay Alvarez, ini ang iya man anay nga pagatunan. So the proposal as to the sub-regions, though wala pa man na siya formally put on the table by any of the members, kay wala pa man ka-convene ang TWG, it is because we are awaiting the position papers of some agencies and local government units. Pero ikaw yung personal mo na... Ako, of course, I have to study it first. Kay, like I said, we have to wait for the position papers of, for example, ang pinaka-importante na position paper is the one from DBM, Department of Budget and Management. Kaya why man nagyapon may matabo sa separate region or sub-region if wala pundo. Sa number 7,
Karon nga nagahilapit ng holiday season, Department of Health nag-abiso sa publiko na hibaluon ang mga risgo nga ginaatubang karon nga mas naghalugna ang COVID protocols. Hindi malikawan ang dalago ang mga pagtililipon sa tiun sa holidays. Sunod sa kay Dr. Beverly Loreno sa Department of Health, dapat nga mapatod sa tagsa ang iya nga risgo nga ginaatubang nga nagalakip sang iya personal nga kondisyon. Ehemplo diri, kung ang natungdan mismo may comorbidity, kung wala man, ayhan siya ang nagaupod puyo sa may mga iyara sa ginabatsyag. Abiso niya, dapat nga mas mangin mainamdamon, ilabi na karon nga voluntary ang paggamit sa face mask. Mas maayo nga ipasiguro nga ang lugar nga tipunan may maayo nga ventilation o kun open air. Inigid pagkalipatan ang hand washing sa tanan nga tiun kag mas maayo pagid kung nakabakuna kag naka-booster shot. We ask you to be more careful. Now that mask wearing is optional, whether outdoor or indoor, it still, as medical experts, highly recommend it for people who are immunocompromised or who live with family members who are immunocompromised. We still strongly recommend making sure that ventilation is good, whether in homes, when you're gathering large swaths of people, it's better to do it in open air. Apat ka mga pamatanon ginkasuhan sang robbery matapos ginkastigo kag ginkawatan ang isa ka 60 anyos nga negosyante. Kaso nga robbery ang ginpasaka na batok sa apat ka pamatanon matapos sa ila ginkawatan sang Martes ang 60 anyos nga lalaki. Ang mga ginkasuhan na Musanday Jerry Mar Gonzalez, RJ Villarma, RG De La Peña kag Ryan Susano. Sunod sa PNP, nagapanglakaton lang ang lalaki nga mabakal kung tani isang baboy sang siya ang gintambangan sa mga pamatanon. Ginkuha man sa mga suspect ang 30,000 pesos nga cash sang biktima. Ginsiling sa mga suspect ila ginahagad sang inom ang biktima pero nang hindi ini gani ila siya nga ginpulihan. Gilayon man na aresto ang mga suspect sa pursuit operations ng PNP kay nakilala man sila sang biktima. Sa number 5, ginaligar nga leaders ng NPA nga napatay sa encounter ang gin-turnover na sang army sa iya sini pamilya. Ginapanginwala man sa militar ang aligasyon sa NPA nga biktima lamang sang red tagging ang napatay. Na-turnover na sang army kag sang LGU sa Gihulgan City ang bangkay sa ginaligar NPA nga si Victoriano Baldonado nga napatay sa engkwentro sa Barangay Trinidad sa Gihulgan City sa Lunes. Ang iya pamilya ang itagaan man sa ayuda sang otoridad. Lubos sa pagpasalamat sa pamilya sulod sa Army. Ganit sulod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade, wala sa kamatuuran ang pahayag sa rebelde nga grupo nga wala sa may natabo nga engkwentro kag si Baldonado nga ginpatay sa atubang sang iya nga pamilya. Lehitimo ang operasyon sulod sa kay Pasaporte kag iya man ginsili nga wala man sa kamatuuran ang ila gin red tag si Baldonado kay man may armas pa nga nakuha sa iya. Hindi man matuod nga may napatay sa bahin sang army bangod sa ginapahibalo man ini sang tropa sa publiko kung may napatay nga army sa engkwentro. Ini ang mga kabutigan lang sang NPA sunod sa kay Pasaporte para makuha ang suporta sa mga pumuluyo. Sa number 4, may 19 ka mga konsulta facilities karon sa Negros Occidental nga accredited sang PhilHealth sa idalom sang Universal Healthcare Program. May 6 ka iban pa nga nag-apply kag nagahulat sang accreditation sang PhilHealth. Inisuno kay Renato Limsiaco, ang Senior Vice President sang PhilHealth, nga nagahaylo man sa mga alkalde nga magbulig set up sa mga konsulta facilities bilang sabat man sa mga kinahanglanon sa ikaallawas sang tagsa ka pumuluyo. Patag niya, magluwas sa bulig sa hospitalization nagapanguna nga tinutuyo sang Universal Healthcare Program o kunang UHC ang mga paghatag sang primary care sa mga pumuluyo kung sa diin sara nga makapakonsulta ang tagsa-tagsa kag maka-avail sang bulong nga kinahanglanon nila nga nagalakip sang maintenance medicine. Sa mga magaparehistro sa UHC, ang PhilHealth ang sara nga makahatag sang 500 pesos nga balor sang assistance para sa nag-avail sang serbisyo gikan sa public facilities kag 750 naman sa mga pribado nga facilities. Pero antes pa man ang lubos nga katumanan sini, ang labing nahauna nga tikang gikan sa mga local government unit ang mga pagpatuman sang integrated local health system. Suno kay Dr. Beverly Ho sang DOH,
ang pagpanghangkat yara sa gobyerno probinsyal nga magpamuno sang amo nga integration. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, malayo pa ang probinsya bahin diri pero may 2023 pa para mapatuman ang tagsa nila kad dapat nga hikuton. Isa man kabentaha ang pagpatuman na sang One Hospital Command kasubong man Interlocal Health Zone ginsakdag sang probinsya ang Universal Healthcare Summit nga gintambungan sa mga health officials lakip na mga opisyales sa mga banwa kag syudad. Mabuligan naton ang aton mga kasimanwa na matagaan na makaka-receive ini nga klaseng benepisyo kay tanan ang based on the law, UHC law, tanan dapat ay marehistro sa isa ka konsulta provider para matagaan serbisyo ang aton nga mga constituents kumbaga. The challenge for the province of Negros Occidental is to lead the way in this integration. It means we need to sit down, all our mayors together, and even the city, let's all plan and take the steps forward. Be it deciding where do we set up more facilities, how do we do the referral system, who takes care of which types of patients. From what I learned today, we still don't have the integration between the province and the LGUs. No? What's good lang is that we have interlocal health zones, so we will only be dealing with 6 health zones, no, for this integration. Later on, if we can see na talagang zero billing na, baka there's no need for no chip anymore, no. But in the meantime, no chip is still very helpful to our constituents. Sa number 3, ginpatuma na ang 60-day suspension batok sa accredited medical clinic sa Non-Transportation Office nga wala sang doktor. Abogado sa mga klinik nagsiling nga ginasabotahe lamang sila sa isa ka trustee nga napahalin. Hindi nasa ng pamakatransaksyon ang K-Shine Star Medical Clinic sa sulod sang 60 diyas sa mga kliyente sa iban pa nga mga accredited LTO licensing office matapos ginpatuman ng 60-day preventive suspension batok sa ila. Sunod sa kay Attorney Gaudioso Heduspan, Assistant Regional Director sa LTO Western Visayas, na-eksperyensyahan mismo sa ilang personnel ang pag-examine kag pag-issue sa medical certificate sa iya sang staff sang clinic nga dapat kuntani doktor ang nagahimo. Katapos ang legal department sa LTO ang nagpakuno-kuno nga kliyente sa November 22. Gani insigida nga ginpanaogan sang show cause kag suspension order ang mga medical clinic gayara sa sulod sang mall sa Dalan Gatuslaw. Ang medical certificate kabahin sa mga requirements sa pagkuha sang driver's license. Sunod naman sa kay Attorney Archie Baribar, legal counsel sang kumbuyahan, nagsabit na sila sang patag sa LTO dungan sa gin-file nga motion for reconsideration sa suspension order. Nagapati si Baribar nga isa ka trustee nga napahalin na sadto amo ang nagasulsul sa LTO kag padayon nga nagasabotay sa clinic. Giklaro naman ni Baribar nga separado ang medical clinic sa accredited driving schools ang kumpanya nga padayon nga nag-operate sa amuman nga mall. We know who is behind this. Kaya may issues ang ownership, may trustee na dangagin butang. He is the one who is sabotaging all of this. It's not a plain and simple action by one agency. This is a planned retaliation. May ginpahalin kami na tao nga sa una kadamo sa kwartang NDM account. Sa number 2, cholera outbreak gindeklarar sa City Health Office sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City matapos nagpositibo sa Vibrio cholerae ang isa pagid kabubon. May report si Nico Delfin. Nagatinumpok ang mga water container sa puluyan sang pamilya Intes nga mulang karon ang ila ginagamit sa ila paggawi matapos man temporaryo nga wala gin pagamit sa ila ang bubon nga nagpositibo sa Vibrio cholera sa Purok Ipil-Ipil Barangay Mandalagan sa Bacolod. Malapit lang sa kalog ang bubon nga yara sa sulod sang compound sang pamilya Intes. Katupad lang sini ang ilang nga banyo. Gani temporaryo man nga wala gin pagamit sa ila sang barangay. Ang amo nga bubon dungan sa ginpatigan nga chlorination. Inyo ginagawian din ning Puso Negro? Sa likod man. Amo na nga among bubon nga pero dati ko kay nga. Magbahagan ni kalog diri gadi sa kono dapat tubi. Magbahaw dito mo kumalay. Hangir na. Hangir na kumbalay sa abab ko ba? Dinili na tubig yo. Dito Sa din? layering sana naman sa'yo.
Galing ka doon may mga green na maninain? Lumot-lumot kay ginalaguan, ginhasungan ng mulogo. Ako dala-dalin mo na ito. Suka, dapat dito lang. Ang Iloy nga si Iluminada Intes basa kaginabahulay pa sang balhas matapos manglaba halin sa suba kay hindi man siya makagamit sang bubon. Nandag maya mo balde. Ano kami sa lang panghugas panglabaway kami usaron. Din kapag ina naglaba man pila. Basta pa ko gaway babaho kami karon kundi ko manglaba. Ay kami tubig. Pila pa kilometro ginlakat mo? Palayo Lapit guro mga sobra tunga. Tuhan ko uli ho. Ang nabaho kay mo ano kami karon napabaho ka. Suno kay punong barangay Paul Anieve, isa ka bata nga lalaki nga kaingod balay sang pamilya Intes ang nagbatsyag sang gastroenteritis. Tungod sa pangadua naman nga bubon ang nagpositibo sa cholera, nagdeklarar naman sang cholera outbreak ang City Health Office sa mga barangay. It's either isira ilang bubon or ang ilang septic tank ipalayo lang to nila gawa. Wala ginada sila bomba kay tungod niya kung may bombada hindi makahakop sa tubig kay tungod nga may tower, may overhead tank na ang lahirin siya nga. Tuyo karon sang barangay nga permanente na nga siradaan ang bubon sa sulod sang compound sang pamilya Intes sa tion nga makatukod na sang bomba ukon overhead tank nga sarang magamit sa mga residente sa lugar. Butangan sang overhead tank sa every 10 to 15 families. Na may motor siya bala tapos may pulunduhan sila sa tubig. Tapos sila lang niya mabayad sang kuryente, ma-provide niya ang barangay sang motor kag sang facilities. Ang maintenance siya sa ila na. Hindi man makagwa ang tubig sa malapit nga kanal nga malapit lang sa mga pamalay. Gani ginaplano na sang barangay nga magpatuman sang declogging operation agod mapaiway ang posible pagtuhaw sa mga balatian sa lugar tugas sang barado nga kanal. Humalin kahapon, nagpadala naman sa mga containers ang tubig ang barangay kag ang Philippine Red Cross agod nga may magamit nga supply sang tubig ang mga residente. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga soldado patay sa ambush nga natabo sa Sipalay City. Patay ang duha ka mga soldado sa pagpaniro alas 11 sang aga sa barangay Kamindangan sa Sipalay City. Ang mga napatay amo sanay Sergeant Reggie Glendro kag Staff Sergeant Ken Camilan nga katapos ang 47th Infantry Battalion. Sa initial investigation sa PNP, nagapatigayon sa reconnaissance operation sa sitio Kabugyot ang duha ka mga soldado. Sa paglabot sa kurbada nga bahin sa Taclaron nga dalan, galayon na lang sila ngagin paarakan lupok sa grupo sa mga armado. Dead on the spot ang duha ka mga army. Galayon naman nga nagpalagyo ang mga armado para ipakaroon ng investigasyon sa PNP. Ginihibaluman kung bala mga NPA ang nagpatay sa ila. Sa Good Vibes, guyabano kon banaba tea, ginamos nga powder, kaga coffee shells nga ginhimo dekorasyon sa mga kababainhan sa Hiligaran. Inipila lamang sa sarang mabakal sa gwa sang Kapitolyo Provincial sa nagapadayon nga Organic Farmers Festival. May report si Romeo Subaldo. Ang guyabano, banabakag turmeric nga ginhimo nga tea, kag ginasili nga makabulig paayo sa pila ka mga balatian. Ini ang ginabaligya sa pila ka mga grupo sa kababainahan sa guwa sang Kapitolyo. May mga cassava, banana kag squash chips man. Kag para sa mahilig sa ginamos, may ara sila sa powdered ginamos. Ang talisay, turmeric, may banaba mo kami to sir, guyabano, mga best in cancer ni ang guyabano, ang banaba in kidney trouble. May mga kape, pagkaon, tanom, prutas, utan, kag madamo pa. Ang utan nga display sang LGU sang Hinigaran, ang produkto sang ilang mga pamatanon. May ara sila gani isang purple nga katumbal. Mga copies shells nga mga dekorasyon naman ang himo sang ilang kababainhan. Ang ibang diri kuno pangpaswerte pa. Malas kami sa love life, oh. Ay, tulad sir. Istorya kaya sir ay solo parents. Wala solo. Ay, hindi pa niya magkano. Pero hindi kuya sir, I'm not considered my life na malas. May nagkanilain nga mga putahe nga rabbit, sinugbang nga tilapia, kag badamo sang iban pa. Ang mga mangunguma sang DSB hindi magpaperdi, hindi lang kunupinya ang ara sa ilang nga banwa.
Damo saging sa DSP. Damo. Ano ulalabot sa pinya may damo man saging. Oo, damo man saging. Kaya ari pag ito na. Mga ano tawag sila ng mga Amo ni amo mga Gusto naman sa mag-dessert. Obra ka naman. Live ka naman. Ay, para sa nag-diet. para sa diet at pagkaon na namin. Nakumet ko na pa. Pati ang indigenous people, ang natagaan man sa higayon nga makabaligya sa ilang nga mga produkto. Pa, sir, ano sir? Iya ka mga IP, sir? Product? Kung nagapangita ka mo sa healthy nga kalan-uno kung preska nga mga utan kag panakot, ang Negros Organic Farmers Festival ang tubtub pa sa Sabado sa Guasang Kapitolyo. Baba ako balikan ko to, baklon ko to ang kape sa mga Minoyan coffee farmers. Nami ako sa kape nila kaisog. Ay, nag-try ka. Nagpamahulay ko na sa farm. Yung sugo pa sa tatay, kruming mabakali, Watson turmeric tea. Healthy gin man may mga organic, di ba na? Uy, wala ka, Bekal. Don't panic, it's organic. Kahanggang ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.